Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes, Friday, September 4, 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? May 112 kita nga nabilin para Christmas Day na mga kaaksyon. 112 kag 119 ka mga adlaw ang nabilin before pa man mag-end ang 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayonta nga oks lang kamo sa sining mga inuras. Kaupod ang inyo sining nga bugos nga pamilya. Apisar nga daw ka budlay gid sang sitwasyon ta. Pero sa gihapon himuon tagid kunyara kita sagwa nga naka face mask, facial kag social distancing. Para likaw sa sining COVID-19. Nagalambada man kag nagaratsadang COVID-19 iya. Do hindi mo na maintindihan ang sitwasyon, no? Sa pagkadamo na ay perte.
Karon bla dugay-dugay hibaloon taning kabugusan nga COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Masobra na 1,000. Ay huugid. Daw kahapon nagsaka naman ang hilanat niya. Kung maglawag ka COVID-19 daw kasubo gid yan, no? Pero sa gyapon sa mga kaaksyon ta kay balogid kita nga halos isa sa ato na nagahalong gid para hindi kita matapikan sa nganuman sining nga sakit ining COVID-19. Kay masubo-subo gawan baong kilala ko. Ato na siya siguro sa Morsya. Tika budlay kung kaisa, no? Pamakin mo na nga isahanon ka lang naka-isolate sa isa ka lugar. Ang pamilya mo kabudlay paminsaro, no? Amakin mo yung pamilya mo, aridibilin, ikaw to ka sa isolation facility sang gobyerno. Ay, oo. Kabudlay gid, no? Munang ginatawag nga maghalong gid kita. Daw, kay kabudlay gid. Hindi ta makita mo. Kaya kung makita ta lang pwede ta lang nilikawan mo. Pero hindi ta makita, mga kaaksyon. Napatalong gid kita. Always gid naton paminsaron ang aton sining nga bugos nga pamilya. Sa kinandan pag-aupdan kita sa ma-report sa aton sining nga mga action reporters, on board na sa aton sining nga patrol plus ang aton sining nga mga kaaksyon nga yara na sa areas of responsibility nila sini nagapatigayo na kag nagakuha na sang mga balita. Karon dugay-dugay hibaloon ta na mga kaaksyon upod ang aton sining nga mga action reporters. Kalakip man mga kaaksyon ang aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa pinaka-latest nga taliho to 228,000 more or less ang kaso sa bugos nga pungsod Pilipinas. Tamakin mo na. Siling sang iban to more or less mga 300 kuno, 1,000 more or less ha. Ang COVID kag mag-inanay kay subong sini daw inanay naman kuno pero daw kadamo pagid sa gihapon, no? Ay ho, sa Asia ang Pilipinas ikalima sa mga may yara nagkalamatay. Sa bilog ng Asia mga kaaksyon, ha? Sige, kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad naman mga kaaksyon. Kabayon tang ox lang kamodira, way lang sang damo nga sa blag-blag. Sa mga kaaksyon ta outside sang probinsya sa Negros Oriental, kamusta kamudra mga kaaksyon amon sa Kanginan kag kalakipman sa bugos nga Region 6. Inopdanay kita sa sining Biyernes nga pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB? Sa Kapitolyo Provincial manginkaw podta sa dili gid lamang madugay si Aksyon Eden Abuso, Governor Bong Lacson, kag 20 pa ka mga staff sini sa Governor's Office naka-isolate or self-isolate ini sila kag natala nang ipaidalom sa swab test matapos positibo ang isa ka personnel sa Office of the Governor. Kag ang report ang nabaton nga may isa pa ka opisyal man sang probinsya nga daw natapikan man sang COVID-19. Ibaloon tanabi karon kung ano ka matuod ini mga kaaksyon. Isa ka opisyal sang probinsya. Ay, kabudlay nga sitwasyon nila. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Artay Hupon.
Kadamoon sang numero sa mga individual nga nagpositibo sa swab test. Sa ginpatigayon nga mass testing, posible pa nga magataas. Vice Mayor Elcid Familiaran nagpaidalom sa self-quarantine matapos ma-expose sa iyang staff nga nagpositibo sa COVID-19. Sa diyaning nga sitwasyon, samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Kapulisan sang Police Station 2 may person of interest na sa ginalantaw nga sa pinakaulihing natabo nga pagpangluthang kahapon sang hapon dira sa area sang Barangay 2. Personal nga motibo ginalantaw sang kapulisan. Sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden. Sa syudad sang Himamaylan nagpakuno-kuno manugbaligya damang dakop sa bypass operations. Damang gali ha, pitik sintas gali kay drugs gali ang nadalaya. Samtang sa banwasang ilog naman mga kaaksyon, napatay nga ginaligar NPA leader. Nag-claim na sang pamilya biktima siyam na katuig nga nadula. Sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, inimay kang tanan mga simbahan sa syudad sang Bacolod diwat nga ginsuspende ang pagpatigayon sang physical mass, virtual mass pa magapadayon sa adlaw ni sang Domingo. Samtang sa iban pang mga balita sa out of town, sa syudad sang La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa isa ka call center agent nga naghalin pa sa Bacolod nga taga Banwasang Moises Padilla. Nagpositibo sa COVID-19, 18 ka mga persona nga na patigayon sang kontak ginpa idalom sa swab test. Samtang sa Rakbanwa sang Sagay, gabalita ni Aksyon Tamon Forte, maki-update kita dugay-dugay sa COVID-19 sa among syudad. Samtang balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa Cadiz, mga personnel sang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa syudad sang Cadiz iga swab test karon nga adlaw. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, inimay kang tanan sa mga missing crew sang naglugdang cargo vessel sa Japan, kalakip ang 38 ka mga Pinoy, wala sa gihapon nakitan. Pero ang latest ko to daw may nasagap ng nga iban nga mga tripulante sa sining naglugdang mga kaaksyon nga cargo vessels. I-check ta ni karon. Samtang Ricardo Ardot Parohinog na sapuan patay sa sulod sang iyang prisuhan. Maki-update kita sa COVID-19 sa dili ginamang madugay diri sa pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina sa mga kaaksyon tadrang nakatutok na baya Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod, ipadala lang mga mensahe ninyo lihog basta hindi lang damo, gidyo tay lang, ayo lang sa aton siling nga mga Facebook lovers. Pwede ninyo ipadala ng inyo siling nga mga mensahe through Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kundi gani sa aton siling website ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kaya tagan tanay talupangod plus ang aton siling nga mga kaaksyon via YouTube channel.
nga nakapamati na sa aton sining broadcast. I-type lang sa inyo sining YouTube ang Aksyon Radyo Bacolod. Kaya tagan tanay talopangod sa dili gid lamang madugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sige, daligid lang standbyan ay para sa mga detalye na mabatian sa dili gid lamang madugay. Matagtanay pila ka mga commercials, balik lang ta pagkatapos sini. Ang balitang ito. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, makwanta na manamyaw kita sa mga kaaksyon ta dirang monitor na sa sining nga odto. May lang pagpamati kay Ems Pialago Lopez. Mangkutan ni ayos, ipadala lang EMSA ang imo sining palamangkutanon kay tirahon tana dugay-dugay, no? Eduardo Labayen Jr. may lang pagpamati dira sa Doña Juliana. Eduardo Labayen Jr. kag kay Liza Libuon watching from din siya sa Al-Kubar, Kingdom of Saudi Arabia. Lisa Libuon, salamat gid. Jocelyn Acivita Ulak, good PM-an. Kay Erwin DB Gonzales dira sa Maao, may lang pagpamati. Kag Jodeth Calves Pamposa, may lang pagpamati. And Marielos Grijaldo Maconat, good PM-an. No? And Archie Ray Alipalo, paring Arche, may lang pagpamati, no? do mo mag-uhan ko lang tao sa imo sa Facebook kung kaysa nga laba ang imo nga bigote. Paring Arche Ray Alipalo, no? May lang pagpamati, paring Arche Alipalo. Kay Inting Biboso, may lang pagpamati dira sa Celine Homes. Kay Kagawad Imbong Jocampo, may lang pag-monitor man. Kag kay Tomas Bronyola, good PM lang. Kay Eric Asyado dira sa Quezon City, Manila, good PM lang. No? Kag kay Valencia Kinet, niagata Idol Rex, amo man gihapon sudan ko balita mo, ha ha ha. Ay, perti si Valencia Kinet. Salamat gid Kinet. And sakay ano ni siya? Netsrock Noslin Reyes Bagapuro. Ay pati kay Karsten Nelson Reyes Bagapuro. Datamyaw lang si Glenda Buelos kag Raymond Buelos. Good morning. Ayos. Erwin Orita, may lang pagpamati dira sa DC2 Regent Pearl. Thank you so much, Erwin. Sa kay Jocelyn Kalamaan, good PM lang. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, dira sa Barangay Estefania. Good noon, Action Rex. Watching live sa FB as lang ko. Sa Sunday ni wala nagid open ang tanan nga mga business. Halong lang gid kita. Ayos. Sa Sunday, may ara man na. Pero ang mga markets naton, why gid, no? Bagwes na Berte Syndrome, may lang pagpamate. Great ko lang pamilya Kasag sa Sitio Paho, Barangay Kabagnan, La Castellana. Watching from Dasmariñas, Cavite. Daniel Barido Valientes, may lang pagpamate. Dira sa Bago City, gamonitor siya. Daniel Barido Valientes. Thank you so much. Madam Elizabeth Malaka Gamala, good PM. Kay Esther Gallego, may lang pagpamati kag sa pamilya Gallego sa Sitio Kabug, Pontevedra. Kag pamilya ni Cor sa Barangay Canroma, watching from Quezon City. And Gian Resisio, good PM lang. Sa kay Carniel Ron Banaay, may lang pagpamati sa pamilya Aquarense. Kag Junel Manaay, stay safe. Kay Lunisa Elbanbuena, dira sa Barangay 35, may lang pagpamati Madam Lunesa. Kay Virginia Orteso, may lang pagpamati dira sa La Carlota, Virginia Ortizo. Kay Boy Bolivar, dira sa Sumag, good PM lang. Kay Stasi Faith, good PM. Good no? Stasi Faith. Kay Ana Hubahibaga, may lang pagpamati kay Wayne Tabuhara Maranyon, good PM-an. Kay Mary Jane Mendoza, salamat gid Mary Jane Mendoza. Kay Rocky Javier, kay Heaven and kay Mary Jane
Mendoza manigyapon. Ayos. Dagang salamat kita. Sige karon naman ang iba na mahinang kalaban pa second batch ta ini mga ka-aksyon. Dali gid lang standby. Manubalik kita sa dili gid lamang madugay. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatu... Ron, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 na nga oras 11:49 na mga ka-aksyon. Kabayon ta nakatsibog na ang halos kalabanan, pero saway pa magatsibog karon dugay-dugay. Para sa complete nga management sa inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kita kada adlaw. Kaya ang DTX 500 capsule ang may 3 ka detoxifying compound. Kag sarang man kamo kapadala mensahe through Facebook page sang ayos kadtuan tarang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kangtaran sa update sa namising blatong cargo vessel so mga cruise ni 38 ka Pinoy. Wala pa sa gyapon sang nakitaan kag maki-update kita sining kasong pagpatay o kung kamatayon ni Ricardo Ardot Parohinog sa sulod sang iya sining selda kag update sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag bugos nga kalibutan. Pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ma-update lang ko ang Action Rex sa lakat sang panahon. Kay man Sinutugan ng bagyo to?
Ang international name ni Aksyon Rex, si Typhoon Haishen. Haishen. Yes, Pagsulod diri sa Pilipinas, Giningadlan siya sang pag-asa nga Christine. Christine. Yes, Hindi Aksyon. Eden. Hindi Mandorel, Tapos no? na Aksyon Christine Rex siya. ang ang letter E kag letter D. So wala na kami chance nga Christine ng pangalan. letter K. Yes, K, Aksyon K pa Rex. lang ta subong? Yes. Manog December na, no? Nagligad to nga mga tuig. Duwari na ta sa lapit-lapit na gawang nga katapusan nga mga bagyo mo. Correct, Aksyon Rex. Subong medyo naghinay-hinay guro pagsulod man sang bagyo kay basi na ano man siya doon nahuya siguro sa pandemic ng Aksyon Base Rex. siguro. Kaya daw laka gintuod ang kwan mo. Yes, Daw laka ang correct. bagyo. Subong no, may mga bagyo pero Gagwa lang dayon. gagwa lang dayon. Gagi lang sa Philippine Area of Responsibility Black Doors. Mayo man na gani Aksyon Rex Oo, kaya para hindi na magdoble ang Gani man. ginaproblema sang mga tao subong. Problema patangadaan sang pandemic ni nga COVID-20 ni. Correct. 19. 19 gali. Kalay. Abi ko hindi mo pa COVID-19 Hindi 19 COVID-20 lang. sobra na na yan. Sobra na na Aksyon Rex ya. Te, ano na ang bagyo? Buwi na sila isa. Alas 9, kay inasang aga, nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ining si international name na Typhoon Haishen, kag subong si Bagyo Christine diri siya sa Pilipinas, Action Rex. Sa pag-asa, malayo sa gyapon ini Action Rex nga wala sang direkta bala nga epekto sang pungsod, bangod malayo ini sa landmass. Kagilayon man ini kuno nga magagwa sa pungsod Pilipinas. Sa pinaka-latest, Las 11 sini nga aga, katapusan ini siya nakitaan sa 1,300 kilometros na sidlangan sa extreme northern Luzon. Kag maya dala ini sa kabaskog sang hangin nga naglambot sa 185 kilometros por hora kag pagmadlos nga 230 kilometros por hora kag nagahulag ini siya pakatundan sa kadasigon niya 15 kilometros por hora. Kag sa diri na ta sa aton nga balita nasyonal, ginapangita sa gihapon sa karon ang 42 ka crews ang naglugdang nga cargo vessel didto sa may pungsod Japan. Ang Gulf Livestock 1 ang may karga nga 5,500 ka mga baka nga gikan sa New Zealand kag pagadalhon kun tani dapat sa China. Pero samtang yara ni sa baybayon nga sakop sa ang Amami Oishima, nagpadala ini isang distress call sa Japan Coast Guard kag suno sa nagaisahanon nga Pinoy nga na-rescue sang mga otoridad nga ginkilala kay Eduardo Sareno, 45 anyos, naguntat ang isa kuno sa makina sang barko. Nakabati ini siya sang anunsyo nga kinahanglan nga magsuksok sang life jackets bangod magalugdang na ang barko kag didto siya Action Rex na minsar nga maglumpat siya sa barko. Sa sulod sa nga halos 24 oras niya nga pagalutaw-lutaw sa baybayon, ginpahayag ni Sareno nga wala gid siya sa manakitaan nga kaupdanan niya. Sa karon nagapadayon pang search and rescue operations sang Japan Coast Guard. Ano ni kadakong sa mga cargo vessels nila man? Dako giniguro Action Rex, imagine Ilang ang karga nga tripulante? baka 5,800 ka mga baka ang karga. Ang crew Action Rex 38 ka mga Pinoy, duha ka Australians kag duha ka New Zealander. So isa ka Pinoy pa lang di Action Rex ang Bali, na-rescue. 42 sila tanan. Yes, correct. Ang tripulante. So mo na Action Rex, so kabay patani nga Taga may dining na-rescue ni? Kaya may mga taga Iloilo man gani? wala Action Rex na butang kung taga diin ni siya, pero iya pangalan si Eduardo Sareno. Kag 45 anyos na ini siya. So kabay pa Action Rex nga makita na tong medyo damo gini nga Pinoy, do kalabanan Pinoy gid 38 Gani? sila kabilog. Oo. So kabay pa. Sa iban pagid nga balita nasyonal, ginkumpirmar naman diri ni Philippine National Police o kun sang PNP ang pagkapatay ni Ozamis City Councilor Ricardo Ardot Parahinog. Si Parahinog ang nasapwa naman ini nga patay sa sulod sang iya nga selda kung sa pesuhan sa Ozamis City Police Station. Kaginmando naman ni PNP Chief General Camilo Cascolan ang investigasyon sa natabo. Kay tubtub subong wala pa nabaluan kung paano ini siya nga napatay. Si Ardot ang utod man ni siya Action Rex na napatay nga si Ozamis City Mayor Reynaldo Parahinog. Tigin manduanan ni Cascolan si Police Regional Office 10, Police Brigadier General Rolando Anduyan, nga gilayon man ipay dalom
sa restrictive custody ang Ozambe City Police Chief kag tanan nga naga-duty o kung tanan nga pulis nga naga-duty nga panggabihan sa amuya nga police station. Kaya ano naging kamatay, Wala pa kayo nabalaan Action Rex kung anong ging kamatchan. So, Kasi kamaran sa magginawa ni. Pero ano ni, ang agin na kamupulis siya, Action kahapoy Force? siya siguro ay. Relate. Tamang yapon Action Rex Sa sa drugs? drugs bala. Kaya madumduman mo tong, di ba, ang Ozamis, Ozamis, ang Parohinog family, Parohinog madumduman mo tong family? ginsulod to sila sang, nga may napatay mo to Action Rex, damo to Correct. napatay eh. Kag sino ganito nga ton nga deputy dis Bacolod, Nalipat PNP? ko. Nga daw siya man to ganing nagkwan. Tublang pulis pala. Gani man, nalipat ko sa ngalan niya Action Doon nadula na sa no? Oo, di siya man. Doon na sa nagbatia mo. Si ano gali, si Espino? Si Espinido. Espinido. Si Espinido. Si Councilor Al Espino na yung mo yung abot si ganon. Si Espinido Yes. Si Sir Police Lieutenant Colonel siya, no? Lieutenant Colonel to. Nalipat lang ko sa yung Espinido. ngalan, ba? Si Sir Espinido. Ang di na si Sir. Di Basi na arago sa sa sumundo ay sa Iloilo. batia. Ano ba si naka-quarantine to siya, Blau? Ay, kala, isang ko. Kadasig mo lang to sa iya, di nga, Action Rex sa pag-assign. Doon pila mo lang gani ka, Update ko rin sa COVID-19 record sa bugos ng kalibutan. Sa karon 26,468,013 na ang cases. Ang nagkalamatay diri 873,221. Kag ang naka-recover 18,661,847. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon nga adlaw, Setyembre 13, 2020, ang cases naton diri 228,403. Kag ang nagkalamatay 3,688. Ang naka-recover naman 159,475. Sa Negros Occidental, may 28 nga nadugang kahapon nga nagresulta na sa 1,244. Sa Bacolod naman 59 ang nadugang kahapon nga nagresulta naman sa 1,407. Kag sa kabugusan nga Western Visayas, ang cases subong 5,140 na, 157 diri ang nadugang nga kaso kag 2,397 ang aktibo nga kaso. 83 na ang nagkalamatay matapos may 3 nga nadugang. Kaga 2,660 ang naka-recover matapos nga may 130 ka mga new recoveries na record kahapon nga adlaw. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radio Bacolod. Sa mga kaaksyon ta dirabla sa nagapamangkot lockdown, why lockdown nga matabo sa Domingo. Gina-required lang kamo sang home quarantine pass, especially diri sa Bacolod, no? Pero ang home quarantine pass may schedule din na kung sinong pwede sa Domingo, Lunes, Martes, Merkules. Arada sa home quarantine pass ninyo kag why sang lockdown nga matabo sa Bacolod, no? Kay pamangkot dis lang og galibog kunong ila sini paminsaron kung ano gid may lockdown o kun why wala lockdown. Kundi mayara lang ina nga mga required nga mga HQP home quarantine pass kung makaagi ka sa mga checkpoint areas diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, no? Ginaistoryan ta diri Bacolod kay ang Negros Occidental way man niya sang panibag-o nga kung ano man nga tikang ang ginahimo nila dira sa probinsya mga kaakson. Sige, sa sining mga inoras kadtuan tanay si Aksyon Eden Abuso sa patrol. Ini may kantanan, may wala ta misa nga physical mass blang ginatawag sa simbahan kag virtual mass sa gyapon. Meaning makita mo lang da sa mga monitoring ninyo ang misa kag mabatean ninyo mga kaaksyon, no? May palayag dring simbahan sa siyudad sa Bacolod angot sining physical mass kag virtual mass nga pati gayunon. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden.
Aksyon Rex, liwat nga ginsuspende ang pagpatigayon sang physical mass sa mga simbahan diri sa syudad sang Bacolod. Sino kay Father Henry Donasco, Director sang Commission on Liturgy sang Diocese of Bacolod, o bisa Setyembre 3 o kung kahapon ni adlaw tugtog Setyembre 15, hindi magpatigayon sang physical regular mass ang simbahan apang ginapanugutan ang mga special masses Aksyon Rex ka nga isang bunyag, kasal kag misa sa patay apang tipulo gid lamang katawo ang makasulod sa simbahan. Ginpayag ni Donasco nga ginpili nila nga sundo ng executive order nga ginpagawa man ni Mayor Bing Linardia nga pulo lang ang magatambong sa mga religious events sa pihak nga sa idalom sang pagsulundan sang National IATF 10% sang area capacity ang ginapanugutan sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Tipalayag ni Donasco, iningatikang ang ila sa batman sa panawagan sa mga healthcare workers na magstay at home. Pamatinaton si Father Henry Donasco. Sa bilog nga Bacolod, nga mga parishes with chaplaincies, mga suspension na nga isang masses with the physical presence of the faithful. So, busilingon halin kagapon, hasta sa September 16, wala na isang misa sa mga parokya chaplaincies all over Bacolod City. Pero ang amo na, since wala pag isang klaro, balang provision on religious gathering, kaya ang sa national, ginalaw na sa IATF nga ang tanan ng mga areas under GCQ ang 10% nga gathering sang religious at 10% of the building capacity. Pero diri sa EO ni Mayor Bing, 10 person lang, so wala pa na update. So nag-decide na lang kami nga regardless man da kung 10% man or 10 person ang ang allowed nga maka-attend sa religious gathering under GCQ, nag-opt na lang kami nga mag-suspend na lang sa masses in solidarity sa aton nga mga healthcare workers. Balita halin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Iben Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:04 ng aton oras, 12:04 na mga ka-aksyon. Sining bahin kadtuantang balita gikan sa Bacolod City. Unahon ta lang ni siguro sa kay Aksyon na Brian Mordentanay sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Art standby dira sa Bacolod City Government Center. Kay damot-damotang balita ang himuon. Lupisay na kuno may nagabot naman tong mga LSI mo. I-check ta niya karon dugay-dugay, no? Kadtuan ta ng balita sa Nokpo, we have Aksyon na Brian Morden sa syudad sang Himamaylan. Nagpakuno-kuno nga manugbaligya damang dakop sa bypass operation. So, kag sa ilog naman mga ka-aksyon, napatay nga ginaligarin PA leader, na-claim na sang pamilya, biktima siyam na katuig nga nadula. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden, gikan sa Nokpo. Aksyon, Bri? Aksyon Rex, dakop ining tatlo ka mga persona gid inyo. Dira sa may MGB Kagay, Barangay Suay, Himamaylan City. No? Sa isa ka bypass operation, nga ginapatigayon kahapon, Aksyon Rex. Ang mga suspitsado, mga lamharon pa ini, Sanday Jason Villanueva, 22 anyos. Ang isa diri si Lindon Mahinay, 19 anyos. Ang isa naman niya si Chris Mark Tinya, 21 anyos. Initanan sila pumuloyo sa lugar nga hinambit naton bago lamang Aksyon Rex. Sunod diri kay Police Major Romeo Vargas, na kuhaan sila o na-confiscate sa ila sining poder, ining nagabalor 85,000 pesos nga balor sa kinapatihan shabu. 5 grams ini, kag nakuha man din pila ka mga drug paraphernalia sa ila, plus ang 500 pesos na ginagamit ining ginamit ining bypass money sa otoridad. Palayang padri ni Vargas, ini sila makabig ng mga new identified nga mga
nagabaligya sang illegal nga droga sa syudad sang Imamaylan. Kag ginakuha nilang ila sining nga supply sa barangay 5 naman sang Kabankalan. Sa dinang ginakuhaan nila dira medyo pulipwersado ining drug personality action Rex o galing nagpamalibad nga maghatag sa ngalan si Vargas para sa padayon nila nga operation. Ang ining tatlo nga nagkaladakpan suno kay Vargas, ang ila diskarte sini obra sang balay kadamang pagkatapos pulo pahibag kag dala baligya mandamang. So nagahibagay sila da Aksyon Rex, may lain gali nga transaksyon nga amo ni ang illegal nga droga. Ari si Vargas angot sini. Patrosan hapon may aton Station Drug Enforcement Unit sa Mamalan City Police Station. Nagkanda kami sa bypass operation again sa tatlo naton sa mga suspected drug personalities. Hindi siya ginkandak sa LGB Cagay, Barangay Suway, Imamaylan City. More or less 11 kilometers ang distance ni Alingiri sa aton sa police station. So nag-resume tayo ni sa recovery sa duwa pa ng dagbo nga transparent plastic sa sila may mga unod nga shabu tapos apat nga gagmay nga may unod man na mga shabu. So na-recover man naton bypass money nga 500 pesos. Inintanan nga mga drug evidence may kabugaton nga more or less 5 grams with 10 euros drug value of about 85,000 pesos. So, according sa aton investigation, ilin mga suspects na na-arrest na naton, nakakuha sila sa nila shabu from Kabankalan City. Kag diri nila ginabaligya sa Imamaylan City sa. Sir, ano ni sila ka level target na sa inyo, sir? Ilo, sir? Ano nga level target ni sila, sir? Hindi sila, sir, mga ano pa mananing, mga mga newly identified sila na mga personalities naton, strictly target ni sila. Pero sir, madugay-dugay na ginaman sila nag-operate galing ang ginagmay lang. Sang palayag ni Vargas sa angot sini, no? So ginaplastar na subong ang pagpasaka sang kaso batok sa mga suspetsado. Samtang gin-check naton ang ilog TNP kung madumduman sa aton sini nga magtag palamati nga may ara sang napatay sa area sang ilog tinarikdan nga simana kining si Juan Mitchell Fat alias sa TMIP Action Rex. Kini siya ginapatihan nga leader sa New People's Army, no, isa sa mga leaders nila nga ginserbihan sang warrant of arrest sa gitingob sang pwersa sang Philippine Army kag kapulisan kag allegedly ini siya ang nagbato sa paglutang gamit ang 45 and luthangan ini sang otoridad kag napatay. So gin-claim na ini siya sang pamilya kag ang pamilya diri Action Rex way naman sang plano nga pasaka pa sang kaso. Dugay na siya gali way makapauli ko, no? Sunod sa tiya nga mo gito nag-claim nga gininago ng ngalan Action Rex ni Police Captain Mark Joel Reclamado. Ako rin nga ilog si Pedra. Nga ang tiya mismo nagpanugid 9 years na nga nadula ini. Why mas lang malo kundi nagkanto kag why mas la ideya kun nung trabaho. So nakibot na gin lamang sila nga mabatian sa radyo sa Facebook na basahan nila nga ila ginapangita nga himata amo ni si Mitchell Fat amo ang napatay sa nasambit iya nga pagpatigayon sang service ang warrant of arrest. Asto naman niya kung may ideya sila nga miyembro ini sa New People's Army based man sa paraysayon sang kapulisan o kung otoridad. Yung pamilya nagambal way sila ideya gid kung ano ang sini nga nadangtan sa sulod sang siyam katuig Action Rex. Taga Moises Padilla ini si Mitchell Fata. Ari si reklamado angot si Action Rex. Bali sir, na-claim naman at ang family sir, sila naman nag-process to sang transfer sang cadaver sir, going to Moises Padilla. So, do wala man sila sir, hambal sir nga aminado man sila sir nga dugay na nadula sa ila to sir sa Moises Padilla, kaya wala man sila kabalo kung di nagkadto. So wala sila idea gali sir nga ini alleged member na sang NPA kag may rang-ranggo pa? Ang
ang kwan, sir, according to our Philippine Army, sir, former siya assistant squad leader di sa Central Negros Frontier sang Negros. Oo. Yes, sir. From familia, sir, wagid sila ideya nga amo na to iyang trabaho. According sa iyang tiyahin, sir, wala sila idea, sir, kay dugay na gani nga nadula sa ila, sir. Amo na nga wala man sila bali-balita sa ilang panginablos, sir. Amo na nabalaan lang nila kaya sa Facebook nga amo na natabo, sir. Amo na din claim lang nila, sir. Okay. So maghambal tabi, sir, nga reklamado angot sini madamduman ining si Mitchell Fat napatay ini dira sa kilometrahe 109 Barangay Dankalan, Banwasang Ilog, Tinalikdan. Pila na ning edad di Aksyon, Bray? Kay na ginpamangkot naton ang tiya hindi makahambal Aksyon Rex kung pilang edad. Kung madumduman ini man siyang ginatudlo sang Philippine Army nga mo ang isa sa mga nagpatay sang 4 ka mga miyembro sang kapulisan sa Ayumon, Oriental Negros sa Hulyo 18. Atong mga miyembro sang Intel, no? Mga Intel sakay sa motor tong sa sulod sang malay gikantuan nila to dito sila ginpang lothang Aksyon Rex kag sa dalan man. Kin kwanto sila binantayan to sila. Kwanto Hulyo 18, 2019 nagligad gilamang nga tuig. Amo ang balita gikan sa Nokpo Aksyon, Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:13 ng atong oras. Matapos ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, kadtuan ta si Aksyon Artay Hupon. Balita naman sa Bacolod City Government Center. Maki-update tanay kadamon sang numero sang mga individual nga nagpositibo sa swab test sa ginpatigayon nga mass testing. Posible pa nga magataas. Vice Mayor Elcid Familiara nagpaidalom sa self-quarantine matapos nga ma-expose sa iyang staff nga nagpositibo sa COVID-19. No, parihas man ni Councilor Israel sa langga. Yari ang countdown sound report. Anong latest, Aksyon Art? Rex, sunod rin kay Vice Mayor Elcid Familiaran, gamang chairman sang Interagency Task Force. Mga 2,000 mga result nga nagguluwa no gikan sa nagkalainain nga mga laboratory testing centers ang abot diri sa City Health Office, pero asto sa eksakto gid nga numero amo pa nasubong ang ginatingwaan sa BC Alcalde nga karon naka self isolation o nagpatigayon sa self isolate na nag-isolate sa kaugalingon matapos ma-expose sa iya staff ka nagka-positive man sa swab test Aksyon Rex. Now, ang pinaka-latest nga nakuha ni Vice Mayor Elcid Familiaran, mga 300 out of 2,000 no, amo ng numero sa mga nag-positive nga kaso diri sa Bacolod City sadtong mga ginkuhaan during the mass testing. If you remember, sobra 4,000 to ang na-record sa Bacolod City nga ang target ni is 5,000. Now, sunod sa iya, tikon suldon ang ginapagwa nagligad nga statistics sa regional hospital. Ang amo na da Aksyon Rex ang ginadalaan sa mga specimen nga ginakuha sa mga swab testing. Ang ginpagwa ito nga data as of August sa Corazon Locsin nagapakita nga sa 1,000 na swab test nga ginapatigayon diri sa Bacolod, 19.2% or siling ni Vice Mayor sa 1,000 abi halimbawa kuan sa swab test sa Bacolod, mga 190 Aksyon Rex ang nagapositive. Ina statistics nga ginabasihan nga ginpagwa mismo ni Dr. Julius Trilon. Tisiling ni Vice Mayor Elcid Familiaran kung amo ini ang sitwasyon kag 2,000 lang na baton posible madoble may mo 600 or more than 700 ang ginapaabot posible kung magsanto sa statistics nga ginapagwa sa Corazon Locsin.
So meaning mo nagkadamo Aksyon Rex ang kamay pa no hindi malabot na nga mo nang kadamoon sa magpositibo sa tunggin patigayon sa mass testing. Wala pa sila sang figure daw may naguluwa naman. Ang naguluan ni Gadadlaw pa man to, ang latest subong, wala pa na ma-plastar sa CHO sa iya, kasi work from home sa subong mo, si Vice Mayor, pag ano na ang record, supposedly, pagwa na iya sa City Health Office, Aksyon Rex, nadra na nagarikta, halin dito sa Ang City Health, kaya daw ay kamanhangpon sa City Health, kung isip-isipon mo, daw, patumbaya man ang ila di may obra man sila yakuno mo. Tigalang ang nag-plastar na si Dr. Tanman nga mo man sa mga nagalibot sa mga purok na nagabulig pang seld-off kung nag-determine kung anong himuon ba. Galing kay ang importante din resulta to sa nagpa-swab to kung nano na to. Ano lang ginahulat sa Rex Manibais daw kung pilagid ang data. Now, tikon sa 2,000, more or less kasubong naguluwa, kung mga 300 ra ang nag-positive, sinagiti amo ng balantayan ta kay ang translation sila o ang butabalan sila amo ng mga individual sa nagkalain-lain nga lugar sa palibot sa Metro Bacolod nga dapat na manaktuhan girayon sa City Health Office nga kung anong himuon dahil bala ang kapatigayon sa lockdown sa komunidad pariyobi sa natabo sa takuling nga isagig kapurok ang ilayagin na lockdown ni Kapitan bangod nga wala bot nga tuman karamo katawo nga nag-star sa lugar putak-putak nga mga balay ang ginarinan sa nagpositibo sa swab test. Di sila nga gawlaton tayo na kung anong development kag ginamantayan naman kay subong siya mismo nag-isolate man sa kaugalingon niya matapos nga nag-positibo ang iya sining staff sa swab test Malaxolek. Siya rin parayago ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Siguro more than 2K na ang kuhan. Reloads na nagkuha. More than 300 ang nagpositive. Ang aton prevalence nga kuhan, nga positive cases, month of August, Aksyon Art is 19.2%. As reported by Regional Hospital through Dr. Lon. Magsilinta prevalence sa munang percentage of positive cases. 19%, in other words, sa isa kalibo may 190 ka. Amo na siya ang sitwasyon naton. Why ko pag ginako ang exact figure of swab samples na nagabot. Kung mo more than 4,000, kita almost 5,000, expect kita nga basi ma-double pa ning numbers ang positive. Kung ang statistics ng Regional Hospital, ang kay Dr. Lon ng taon, mag 19% kada isa kalibo, may 190 ka, mag 4,000, that is 700 plus. In effect, possibly mag-result siyang mas damo nga mga lockdown sa mga purok, sa mga barangay. Correct. Sa task force mo, sir, isa ba na nga ginadiscuss ninyo ang mga preparasyon nga himuon? Marti Arada sa kay Kwan, General Feliciano, galing kay Aksyon Art, wala ko ka-attenda, kaya tin-expose ko sa staff ko nga nag-positive So, ari lang ko dis pala Si City Adm ang Kwan, ang updated sa what's happening. Okay. And I think may mga measures na introduce o kung gini-recommend si General Feliciano and team. As I understand, kay nangayo si City Adm sa akon Bulig. Ang maskara hall nato ni mo nga sa emergency Operations Center. Operations Command. Kung sa parayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, katra kita mga contact man kay City Adm pero tidawagid na hindi siya available lagi sining nga communication. Hopefully may ari ni siyang latest karon ako gunano ang ginapapanaog na instruction man sa ila ni General Feliciano sa aksyon nga himuon sa syudad angod sa ning panibagong ma-development kung cases o kung naggawa nga resulta sa itong swab or RT-PCR testing patigayon during the mass testing. Dapat naggabulutang na sila manughambal nila kay kinanglanon sang tao ang mga progress nga mga information kay kung isalig pa na sila pa ma-attend, sila pa ang ma-discuss kung sino-sino, pag-abot sila man maplastar sa tao, ting tao hulat-hulat kada oras, kada adlaw, kada kung sano, sila magkapagwa, bla? Ang isa nila rin subong, ginasakuan, ginaniya mo ng mga nagpositive na 300, kung hindi nga lugar sa Bacolod, kaya mo nagurong
matiwaan nila nga kung hindi, kung wala labot ko mo ng tao nag-positive, butang sa quarantine facility. Siyempre, ang mga contact tracing sila sa mix, protect damo na pang taon mo. Bakit mo mag-300 multiply mo sa mga na-contact nila o sa mga tao na Kaya naka-expose sa mako mo na, community. siguradong ang ginpangkuhaan swab na nagapabot na kung sinong positive dira kag kung positive siya, sinong contact niya, sino ang second contact niya mo na bla? Contact tracing ng dapat na emission na sa barangay. Oo, mugani man amo na dapat tutukan na sang kung sino dang ginasaligan parte sini. At sa contact tracing, barangay nang ginangatagan responsibilidad subo nga may mga nagalid lang nga taga city government action rex. Galing mabatian mo si Lidiglace Gonzales man lang gyapon. Way na sa iban nga tawo da. Ang sa barangay? Oo, sa barangay bla. Di kayo siya leader sa kapitan mo. Di way nagida ibanda. Tigambal man ang ibang kapitan kung sino daw may record sa ilag kag may available sila nga data, galambal man na. Galing pinagkakapitan, galing na isolate man. Kagamot na positive. Ay, update na ni karon sa apon. Hopefully may available si City Admin nga magatag sa aton sa lapit kana inanong mga system nga impatuman ni General Feliciano. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon mo. Aksyon at tayo hupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. O samtang nagatimo-timo na kamusang palanyagahon ta dira mga kaaksyon, no? Karon lang dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe kadamo sang nagapadala sang message diri sa ako, no? Parte sa sining sige lang maintindihan taman ang sitwasyon subong kay kadamo gid dapat may baluan tagitani kung anong ginahimo na bla. May tisi anay ho, kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. May tisi lang alkaline base nga vitamin. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio. Ayos, sige mabasa tanay sa mga mensahe ninyo. Kay Seth Alunan, mayo lang ang pagpamati, no? Kay Seth Alunan, dra sa ginamtangan, no? Kay Mary Ann Dollar Silo Mandin, slingihali sila lockdown, wala man sila sustener sa mga pamilya, pakaon, mga ulol. Ang panimalay na nga gin-lockdown nila may ginapatiti na ginadayaper. Padidi ka ginadayaper, wala man nila ginasustener. Ano ni man Aksyon Radio? Lockdown? Gani man. May mga pila ka kilo-kilo gurus-gurong na panghatag man sila. Pero I don't know kung maka-trespasser na. Kay Jerry Acero Jr., Action Rex, kung mag 800 positive guro may tangki na diri sisimato nga dalon. I don't know lang. Galing kay kung tangki. Tangki di gira, sinong girahon di mga pumuluyo di. Yopi Iya, good day, Action Rex from La Castellana. Happy Friday and God bless. Thank you so much, Yopi. Kay Maria Gerdy Abad, may lang pamati. Great lang kay nanay ko si Rosie Abad sa Central Maaw. Pamatigid siya sa imo adlaw-adlaw. Credible news gid basta Action Radio. Thank you so much, Maria Gerdy Abad. Kay paring Binji Pelisario dra sa Montalban. Halong parekoy, no? Halong kamandira, no? Thank you so much gid paring Binji Pelisario. Kay Bilbo Troho, may lang pagpamatidra sa Hinubaan. Ayos. Kay Joy Zamora, siling niya Migad Hub Mercy sa aton nga public official sa siyudad sa Bacolod. Halin sa kay Joy Zamora. Kay Bilin Salaw, may lang pag-monitor Melchor Baroca Rombines dira sa Hinubaan. May lang pagpamati, no? Kay Mayla Primavera, hello sir, monitor ko dia. Ari ko Iloilo sir, ba wala pagid balita, biyahe, patabok da sir. Gani man, ara kada na alangan. Mayla Primavera. Kay Indayting Ballesteros, may lang pagpamati Indayting. Kay Ros Guevara, happy lunch sir. Happy weekend, keep safe. Gani man. Thank you so much Rose. Kay Bibing Dagia Bautista, nga good PM Action Rex, negatibang result sa swabbing. Anong negative ni? Di nga result bing. Kay Amelia Bilbar, malang pagpamatidra sa Barangay Mailong Bago City. Thank you so much Amelia. Kay IB Hong, sir mangkot pagutan ni kung may flight balahalin sa Manila, pabakulod bisan anong airline. Salamat gid. Mayara pero more on goods and OFWs kag LSI bala mo. I-check nyo lang dira kung
mayara dra nga kung nalin pa Manila mayara pero te kung na-scheduled pa Manila mo. Bernadette Lacson, may lang nga pag-monitor iha. Bernadette Lacson, thank you so much, Gid. Kay Edwin Pinida, may lang nga pag-monitor kay Josin Locsin. Slingya kag isa pa, Aksyon Rex, kay hindi ka man kagwa ang may HQP kada Sunday. Kagwa na. Basta may HQP lang. Ang ginalantaw tadiya may mga close nga mga baligyaan kay nini inventor arosa godnon as lang ko malakat ko sa Isabela pagbalik lang ko hindi nako makwarantin kay balikan lang ko pagkahapon. Ang mga papilis mo damo nang importante. Kung halin ka sa Isabela, pangayo ka to medical certificate, no? Kung halin ka sa Bacolod, dapat may ara ka nga quarantine pass. Kito Katso, ti Cantong, ano masiling mo sa approve nga bulang? Way kuda guro sang masiling kay ti aprobado manabla sang konsehal ti kun aprobado gota sa bulang, no? Kaya hindi man kumanog bulang GR Mainit Trihon may lang nga pagpamati. Kay Migs Aksyon Rex pabalo ko lang 7 days na kami diri sa quarantine facilities diri sa Lupisay na elementary school. Subong may bag-o nga nag-abot LSI kami na swab test na sang Sunday kabalaka kami subong kay may bag-o naman nga isamo diri samon. Amo nang isa ka problema. Bertam Tamayo, may lang nga pag-monitor Bertam. Kay Boyet Tizon, good PM lang. Kay Nelly Valencia, pag-rate lang ko sa pamilya Valencia. Kay TC Punasel Ricaiso Iris, may lang nga pag-monitor sa pamilya sang husband dia dira sa Singkang Airport, Disina family, kag Iris family. Salamat gid. Trexie Bosillo, ga-monitor man. Boyet Tizon, may lang nga pagpamati, no? Kay MG Nakayama, may lang nga pagpamati birthday sang anak ko nga si Anthony Dave Nakayama, ga monitor. Salamat gid. Helen Granada lang Grio, may lang nga pagpamati dira sa Mabini Purok Taytay Valladolid, Pito Granada Highlang from Cavite Martires. Ayos. Sige. Kay Ederica Forte sang OTTG Taxi, kay Imi Esmeralda Dolido, good PM lang. Kay Yanskibel Hipes Sigubia, may lang nga pagpamati Sigubia family dira sa Binalbagan. Ayos. Kay Tese Punasil Recasio, Balamban Cebu siya, no? Ariel Kabatak, good PM lang. Sige, daligid lang mga kaksyon, standby. Manumbalik kita sa aton sining pagpangalagad. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kag programa. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita dre sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time last 12:40 ng aton oras 12:40 na mga kaaksyon. May lang nga pagpamati kay paring Lisio Lopo ga monitor dra sa banwa sang Morsya. Ga monitor si paring Lisio Lopo Jr. Ay puwerte ha. Sige pare koya, may lang nga pagpamati kay paring Alan Navales gali dra ho. Silingya Aksyon Rex basiwa wala di gatubod tubig namon sa purok masagana alihis. Nagbayad kami kahapon bisan wala pa kami kabaton bills kay kabudla ka basiwa wala ila serbisyo pumuluyo sa purok masagana kagiban pa nga purok sa alihis. Tapat gid kamo puwerte sa purok masagana galida way pa way pa makabalik ng tubod sang tubig sa area sang purok masagana. Ay na ano man yan. Iatipanan nyo na dabing kinanglanon sang tao. Doon ka na mo mga areas di sa Bacolod no nga way magtubod ang basiwa. Ambot kung nano ini. Sige Kantuan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson
kag 20 ka mga staff, mga kaaksyon sang governor's office nag self-isolate kag natala na ipaidalom sa swab testing matapos nagpositibo ang isa ka personnel. Kag nanong update sa syudad sang Cadiz to, nanuyad to daw nagpositibo tong isa ka opisyal sang syudad. Sige ibalaon tanay kay Aksyon Eden Abuso kag may ongoing pag sinapol dira sa Kapitolyo. I-check ta si Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Aksyon Eden. Bong Lacson nga nagpaidalom siya sa self-isolation matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka utility worker nga na-assign sa governor's office. Sisunod kay Lacson, nas 4 kainas ang kagahon sa ila na baton nga nagpositibo ang nasamit nga personnel sa COVID-19. Dugang pa ni Lacson, Setyembre 1, sang ginpapauli ining utility worker matapos naglain ang pamatsyag kag gilayon ginpaidalom sa swab test kag kaina gid lang nagwa ang resulta. Ginumpisahan naman ang contact tracing, mga baluan ang nagpositibo ang ginasugo nga magpangdulong sang mga dokumento kag papeles sa iban nga opisina sa Kapitolyo. Ginpa-self-isolate man ang 20 ka staff sa governor's office kag natalana sila nga ipaidalom sa swab test sa Domingo nga adlaw Setyembre 6. Ginklaro man ni Lacson nga wala siya sang direct contact sa nasambit man nga mga nga utility worker. Pamadayan naton si Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Morning, na-receive ko na ang results ng isa naman ka-utility personnel sa GOV's office. September 1 siya last nag-report. Kahit ang client, matsyag niya, ginpapuli siya, tapos din-swab siya, and just this morning, muna nabato ng result. So, syempre, after that, contact trace, and ang recommendation ni Dr. Ernel is that by Sunday kami iswab staff namon sa governor's office. So in the meantime, dili lang ko sa balay, then sa Sunday magpaswab kami. Ang hambal niya, wala man siya puno ka-contact, but of course, right now, you don't know talaga kung hindi dahalin, no? I suspect maybe because kung kasakay siya sa public transport, maybe that's one reason also. But anyway, ang importante, kasi kapamati man di ang mga staff sa governor's office na stay home lang kamo, and then gina-prepare ng atong schedule on Sunday. Samtang Action Rex bag-ogid lang nagtapos man ang press conference ng Patigayon. Kaupod Action Rex si General Melquiades Feliciano nga mong chief implementer man sa IATF, John G. Gonzalez gikan sa OPAB, upod man si Dr. Mary Jean Loreche nga mong chief pathologist ng Central Visayas upon sang DOH 7. So ginpalayag ni Action Rex sa media ang mga plano nila sini para mabuligan nga mapaganhagan kag makontrol man ang mga o kung ang pagsaka sang cases diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Pero isa lang ito, Action Rex, ang silingman ni Dr. Loreche na dapat i-increase ang capacity, Action Rex, no, sang aton nga mga molecular laboratories diri kag ang turnout sang aton kung ang inoras bala nga makapagwa din sa resulta ang ini nga mga laboratory kaangaya sang gin-example ni Action Rex, no, ang Teresita Halandoni nga molecular lab na kung diin sa subong 800 ang maximum nila, Action Rex, nga mapagwa o kung ma-test sa base man sa swab testing kag ang turnout time sini 48 to 72 hours. So hambal ni Dr. Loreche, mas maayo, Action Rex, kung ma-increase ini sa 2,000 nga ma-swab test kag within 24 hours makuha ang resulta kay para magilayon makapatigayon sang contact tracing para ma-identify kung diin nagahalin o kung diin nagpundo, Action Rex, ang virus. Natala man nga kung ipaidalom sa contact tracing seminar kag ang ining mga 105 na contact tracers, Action Rex, nga ila sa nga ditipo na para man sa dugang pa nga detalye karon, Action Rex, kay gina-consolidate pa tanan nga mga informations man nga nabato naton. Ano ginang pinakapunto nila sa sining press conference si Feliciano lang ara? Action Rex, si Asek John G. Gonzalez from OPAV. Kagamuto si Dr. Mary Jean Loreche from DOH 7. Oo. DOH Regional Office 7. Bali tatlo ni sila? Yes, correct, Action Rex. Sagara man ang presensya ni Congressman Kiko Benitez, subong man ang from the province si Dr. Zifar Gerhard Kailian,
kag si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Ang taga-syudad niya? Wala to Action Rex from the city. Wala tong taga-city, Yes, correct, Action Rex. Kay, I believe, kaina, before sila nagpatiyan sa press con man, diri sa bahin sa Kapitolyo Provincial, may meeting sila from the city officials man diri sa Bacolod. Pero ano gid ang pinaka-purpose nila di? Nga tatlo? Stay di sila, Action Rex, more or less 2 to 3 weeks. Kaya mabalik-balik di sila. Ang main purpose is to help ang Bacolod City kag Negros Occidental nga mapahagan-hagan kag hindi na maglambot sa red zone o kung hindi na Action Rex matupungan ang natabo paangay sa Cebu. Yes, correct, Action Rex. Okay. Amo pa na Action Rex sa ang mga initial Manila nga mga proposal sa aton diri nga mga provincial mga officials diri sa probinsya, Action Rex, para makabulig man diri sa aton sa Negros Occidental. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:47 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Eden sa Iluanta, si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update tanay sa mga kapulisan sa Police Station 2. May person of interest na nga ginalantaw sa pinakaulihing shooting incident lang nagluntad kahapon dira sa area sang Barangay 2. Personal kuno nga motibo ginalantaw sang kapulisan, no? Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric? Aksyon Eric? Di na siya? Nawala man siya? Why siya? Daligid lang Kay kontakon ka paguro, Aksyon Eric. Daligid lang, no? Kay... Ay, oo. Erwin Mercano, malang pag-monitor. Great ko lang Kabangkalan City, Pamilya Mercano, Limaco. Salamat, gid. Ayos, kay Binji Galvez, malang pag-pamate sa Sitio Alulong, Barangay Buenavista, Himamaylan, Negros Occidental. Great lang Pamilya Alulong, Alulong Pamilya Lumanog, Hilado Perez, Tagumaya, kag Pamilya Binoy, kag sa tanan nga nagapamati sa Aksyon Radio, no? Kay Madam Lilibeth Pabilio, naga-monitor lang sa imo sining programang amon nga kapitan nga mapisan, Kapitan German Bololiaza, sang Barangay 31. Ayos, thank you so much gid Kapitan Kapitan German Bololiaza, sang Barangay 31. Paring Roel Seromao, may lang pagpamati dira sa Villamonte. Kay Rinan Aloro Rico, may lang pagpamati. Christian Roa, dira sa Victorias. Kay Albert Gansa, happy 30th birthday. Jason Imperado, sa Kaningay, Candoni. Keep safe lang. Salamat gid Albert Gansa. Kay Madam Liberty Binitin Obaldo, sang East Homes 4, Mansilingan. Kay Elmer Almorato, sang Barangay 2, La Carlota. Kag kay Mayla Primavera, sa Rasta San O ang GCQ sa Bacolod. I think September 19, no? September 6 to 19. Almera Lim Malasarte, may lang pagpamate kay Ramona Acero dira sa Barangay 35, sining syudad sang Bacolod. Kay Jemeline Makote, may lang pagpamati Makote family sang Barangay Takuling, Bacolod City. Ayos, kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Sa detalye, Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex, sorry for delay my report because importante nga mga bagay. Ang ato importante nga mga bagay. No. Ati mo, di purma. Hikot para nga matapos-tapos kag ma-release kila yun, no? Ba ma-release? Ang kayuhan. Di purma. Hindi ang wow. Sabi mo kayuhan ato katuan, hindi kayuhan aton tanan, no? Ti amo nang mayo, no? Ti di na. Ate karon sa di purma. Gabi ba tayo nina, no? Alas 6 sa newscast, no? Okay. Hindi ang wow. Sabi mo,
gani. Hindi ko kung muna, gali ka, hindi mo, pa mo. amo na ang ginapabot mo, ha? Why na to yan, no? Okay. Pero may isa pa ta, no? At, ang isa pa? Oo. Ano na? Ang evergreen, no? Ayun, di purma. Mana nga pag pumati kay Doc Kiko, Na, namunod ang tirada, no? Mm. Dok, ikuha na, no? Yan, no? I-arasada na. Ayun, gid. Parang ang tanan mangin malipayo, no? Uy, pagid ko no HQP sa Paglaom Village, Mansilingan. Kasi wala pa matapos-tapos, Ti kalapad ka pizza, kuha na ni Subong, pizza 4, 5. Ti pagka Sabado, epektibo na ni isang kagahon. Hindi ko ba namang dali? Bala, alam mo ko dali. Ang paano ko, kompleto na? Ate, matamat mo na Aksyon Rex. Ito, Juta, naging lang ang nabilin sa amon da. Parang before September 6 kompleto na kami da. Si Patsi di Kulungon ka pamangko to Ano ko no? Kaya ang HQP sa Paglaom, wala pa kunog yapon mo. Abi Patsi, hulat da, no? Kay dulungan ka ni Kapitan Pico, no? Hindi ka ba magugtas? Si Kapitan Pico, tapos na tong kwan niya? Ang iyang Quarantine? home quarantine. Ano ito idea? Kasi, aba si YC, subong si Kagawad, ang iyang first Kagawad, migo, taman, listener, taman na eh. Ulat-ulatan nyo lang da. Ulat-ulatan nyo lang bala. Kaya makomplito, gid na. Basta sa isa ka pamilya da, isa lang, tapos may tatlong reserba sa likod nga portion sang HQP ninyo. Kung sino dang makagwa, ipamutang nyo da sa likod, basta 3 lang. Isa sa atubang bali 4 kamo ang entitled nga magbitbit sina sang HQP nga i-issue sa inyo. Correct na? Salamat kay Barangay Kapitan Cantong. Ayun, ginabuligan talaga. Di ko na mo sa nagahambal ko ng HQP. Ano pa to? Basta HQP na tasugod sa Domingo. Isunto nyo na kami, haraman sa note sa likod sa inyo yung HQP. Oo, Ang paggamit, sina pala. Kuha mo lang na, September 6 to 19. Oo, gamay nga pagantos. Oo, kabay pang bisan paano mahagan-hagan tananibla. Ang pagwa pala sa mga tao, Black Sores, kay kakulbaan naging subong niya. Gani. Sa nga Bacolod, no? Di ko magwa abi sa Bacolod ya. Ate, patay. Ayun, di purma. Patay uya, gali ya. Kay tulok-tulokon ka to sa kantuan mga lugar. Huwag ka man ang kalatuan, importante kay emergency. Lagi mo gagawa sa balay mo man. Gani man. Nagpahay mo, yung na guro, mayo pa, no? Gilantaw mo na guro sang TV da o kung ipamati sa Aksyon Radio. Malipay ka pa, no? Tiwag ito na? Ayun, di purma. Nasa evergreen. Ayo, ay, kasadya lamang sa importante nga kung may HQP ka mo da. Ulat ka mo bala. Oo. Kaya ka matagaan ka mo da. Kung wala pa gid man movement sa inyo, katulad sa barangay. Oo. Timbre na si Kap-Kap, wala pa kami gapon dihaw. Gani, hindi mo na pwedeng politika na. Wala niya sila nga pinilian niya. Wala na pilian. Wala piliay kay para basta importante, hindi lang magsobrang hatagay ha. Naman ang ay base kung may gadulubli bla. May gadulubli da. Kaya paras to nagligad Blackson erecto. Oo. May HQP na gidang isa, may ikadwa, may ikatatlo pagid mo. Baga pinagusto sila. Pinagusto lang, te, kabay pa nga. Ha? Ang ibang kinapasirox pa. Damo pa pundo mo. Ayun, di purma. Amo nang problema kung ipasirox na. Ate, hindi na pwede kay may mga kuwana, may mga code na, may barcode na bla mo. Oo. Ay, hindi mo na mapiki na aksyon subong niya kay importante ang galing may ara kung kaisa sa mga checkpoints lang paglantaw niya, okay sara. Way na damo pa kubikos bla. Depende na sa paglantaw sa aton nga mga border control. Oo, sa mga kapulisan kag force multiplier naman na. Aran na sa ito, gyata na sa ila paglantaw. Importante nga, hindi kita maglinuto kung tion sa mga HQP na. Kag remember, Domingo, ay guwa-guwa, ha? Way guwa-guwa? Way guwa-guwa sa balay. Kasi hindi mo na magamit ang HQP mo Sunday. Na mo na nagtirata. HQP hindi na pwede magamit sa Sunday. Ay, hindi na magamit ng Sunday? Invalid na Sunday. Monday to Saturday lang. Okay. Oo, mga odd even numbers. Meaning ang negosyo, way gidya kung Sunday. At kung balasihan mo, way gidya balday. Way man SQP mo. Way man SQP, way man sa mamagwa, kaya hindi man pag-iuno ang SQP mo.
yung aton nga mga merkadong tatlo, di na sirado man, hindi bla ko Domingo. Gani. Nanti, wala na chance sa manindahan. Kung sa Sabado, parang dahil panindahan na kamo, no? Pagpamalaklo na kamo daan sa mga importante nyo nga kinalanon, para pag Domingo, dira lang kamo sa balay nyo pag may muyong, bakal kamo dira sang mga pagkaon nga para sa Domingo, para nga may lingalingawan kamo, no? Siling ni Cap Jofred sa pantaling ya, good PM Aksyon Rex, may colored nga kapier, ginapa Xerox nila, it's QP sang iban, gani man. Tiyo, okay. Gamayara na Cap, kadamo na sang utok nga gaandar ko magamuna na. Damo alam subong. Damo alam nga daan, Kapit ko may okay man computer, na. may computer ka sa balay mo, hapos lang eh. Oo. So, depende na, no? Depende na. Sa paglantaw sa atong mga... Total, ang kagaw, ang virus, way managa siling dayaan ka. Okay ka lang. Gani. Ay, importante nga limit na ang pagwa sa balay. Gani Para mo na sa ila, Kapa. Okay, Kapa, Cantong. Ayun, di purma. Hindi amuaw. Yan mo na Ate, amo ni Anong update to sa police station to? Station to kahapon sa hapon. Dati ginatindugan gini sang pamilya Olvidado nga ang nagtiro to sa napatay lang nga si Felix Olvidado kahapon sa hapon sa may area sang Purok Balintay Barangay 2. Ang natudlo nila di sa pamilya mo niyang tanod sang Barangay 2 mano. Nga si Barangay Tanod Donardo Almirante. Galing ka Sir Barante, kapanindugan sa kapulisan sa station number 2, nagatag siya sininga person niya, Captain Leo Estopang, sa station number 2, siya niya, why kami diya kap kalatanan, kaway ko na kilatanan, kay kahapon niya, damo, di ko di witness, nga ko sa barangay, sa matabo ang pagluta, pagpatay kay Felix Olvidado Aksyon Rex. Kaya nagugat di gilitanan ang ining insidente bangod nga may mga kinasuhay gali diri nga natabo prior sining insidente nga paglutang kahapon kay Felix Olvidado nga ang person una diri sa napatay nga si Felix Olvidado nga sang last August 30 ginatudlo ni isang napatay nga si Olvidado nga ining si Almirante amo ang nagtiro sa iya. Pero sang last March gali Aksyon Rex, ining si Tanod Almirante nagpasaka naman niya sang kaso nga serious physical injuries matapos nga may person naman niya si Tanod Almirante nga ginluthang man siya ni Olvidado. So diri tanan nag-trigger kag diri tanan nataw-tao sa police naton nga daw nagwa nga personal grudges ang natabo diri sa paglutang kag papatay kahapon sa hapon kay Felix Olvidado. Apisar nga may mga explore pa nga mga makabig naton motibo sa pagpatay kay Olvido. Ang number 2 diri kinatanan nila nga base kung may angot ini sa droga kung si diri katining napatay nga si Olvidado bago man ang kagwa sa persuhan sa kaso yaman nga illegal drugs plus nga may tatlo pag din sa kapending nga mga kaso sa pagpangawat sa area sang police station number 2. Yari ang palayag ni Police Captain Leo Estopang, hepe sa station number 2 sa pinaka-latest investigation nila nga ginhimo sa sini nga kaso. Nga ato na investigador nagpagigangot naman sa family ni isang ato nga victim nga amo si Felix Olvidado sang Barangay 2, Bacolod City. Sineri kay ang ila gid ginatudlo amo to ang Barangay Tanod. Kagapon lang ni sila man ni ang ulihi man ato bangay kay ginpatawag ni sa barangay para sa sumo nila aksyonerik. Okay. Ang ato na investigator nagpagigangot dito sa pamilya ginaulat nato nga kung pwede din sila iwat makaparecord kay kagapon initial lang nato na investigation nato na record actionary kag kung ang tanod gid ang ginatudlo nila ti mo to kagapon ginkantuan man nato dito sa crime scene nagpang interview kita dito kag dito sa barangay hall. Ang allegation ni tanod di actionary yan during that time aras sa barangay hall kag damo gid gani nakasakti man actionary na ato to siya mga CCTV footage ini napakwa namon na actionary amo na nga part sa investigation nga ang aton nga barangay Tanod na makonsider na sa nato na personal interest makambal kini nga actionary ang sa motive nato more on personal actionary pero wala nato na disregard ng iban pagid ng mga motibo bala possible base sa drugs man kaya nga aton ning victim mag-umalanigwa gani naka-plea bargaining ni siya kaya naka-prison ni sa actionary sa 9165 na kaso ginpakwa ko sa crime registrar may tatlo di siya ka theft case nga diri na record sa aton diri sa police station 2.
Sir Rex, puso naman na sa palayag ni Police Captain Leo Estopa, Lantamonta, kung iporsigido gid sa pamilya, idusok sa pamilya, ang pagpasaka sa kaso kontra sa kay Tanod Donardo Almirante. Didi ni si Tanod ni Almirante? Si Almirante, Sir Rex, hindi mo man ni Maristo sa si Captain Estopa, kati lunsay aligasyon mong ang perso sa pamilya, ti wala sila sa mabakog ebidensya nga mag-hold ka mag-aristo sa kay Almirante. Pero gin-invite na nila si Almirante for questioning kung matuod ng aligasyon? Yes, Aksyon Rex, patawag na ni Captain Estopa, pati ka dinayo si Almirante, niya hindi niya matuod siya kay kahapon niya, ara ko bilog adlaw sa barangay, horti may mga testigo man ko, nga mapamatuod nga ara ko ya, kag wala ko ya isang kailabtana sa paglutang kay Albidado. Tisiling ni Captain Estopa niya kung magpostro sa pamilya, ang kaso niya i-depensa mga korte kung kati ang ginatudlo niya, ikaw kiti. Kung si Diri kati may balana, ni sila nga duwa, sang napatay ni nga si Olvidado, kag si Almirante Aksyon Rex, no? So nagtawag ta kung ano ang mangin dalaga, sini nga kaso, kag confident si Estopa, nga masulbar, hindi ko si Diri kati may mga lead na sila sa sini nga kaso, panibago, nga shooting incident kahapon sang hapon. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod TNT, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Bubalod report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa the first ning kaso ang kay board member Samson Mirhan sang 2nd District. The first ni sang public officials, hindi lang kopiho basta the first ni siyang official sang probinsyang positive sa COVID-19 si 2nd District Board Member Samson Mirhan. Ini ang gin-confirm mismo ni Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante Jr. nga nagpositibo sa COVID-19 ang provincial board member sa ikaduhang distrito nga si Samson Mirhan. Ayos sa mga kaaksyon ta, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen. Kamustahon ta didto sa area sang Sagay. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Tamon Forte, Pastor. Yes, Aksyon Rex, COVID-19 update diri sa siyudad sa Sagay. Nagtaas na Aksyon Rex ang mga konfirmado yang nagpositibo ka tinalikdan na adlaw ni 83 ang nakarecord subong nadugangan naman tatlo, nagiging 86 samtang ang aktibo na dugangan man 41 na Aksyon Rex tad ang nag-recover nagapabilin sa Yapon na 45 kad ang POA nagsaka na nagligad 354 subong nagiging 411 ang 84 Aksyon Rex 27 anyos babae taga Barangay Rizal
nag-undergo swab test nila sa pizza 27, pizza 2, nagabot ang resulta. Positibo, ika-85, 30 anyos, lalaki, taga-barangay Andres Bonifacio, 27 din swab test. Sang pizza 2, nagabot ang resulta, positibo. Ang 86, 30 anyos, lalaki, taga-barangay Rizal, sa din swab test nila sa pizza 27, sang pizza 2, nagabot ang iyang resulta, positibo. Pagigitanan niya Aksyon Rex ang tatlong nagdugang aral subong sa quarantine facilities sa nahamtang niya sa siyudad sang Sagay. Amo ni madula natin mga balita, COVID-19 update gikan diri siyudad sa Sagay. Aksyon tamang putin ka report. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid Aksyon na Tamon Forte, balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Matapos ang Sagay, kadtuan ta si Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Mga personnel sang city disaster sa siyudad sang Cadiz oy swab test karon nga adlaw. Matapos nga nag-positive ang board member sang siyudad sang second district nga si board member Jongbin Merhan, no? Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex, magapatigayon sa karon nga adlaw sa swab test ang City Health Office sa mga personel sa City Disaster Resolution Management Office. Ini sa rason nga may mga ara na nagkalatabo sa ibang nga mga areas sa probinsya sa Negros Occidental kag dimensyon sa bahin sa siyudad sa Bacol. May ara nga mga personel sa CDRMO na nag-positive sa COVID-19. Isa pa gidiri nga rason nga ang CDRMO ginpain karon kung gidivide sa duha, kagang isa sili ka grupo ato karon sa may Candis Arena gin-isolate kag ginuna sa pag-swab test ang ari diri sa area kag gin-lockdown man ang CDRMO sa arena mo mag-function tungod man sa pag-positibo ni board member Jongbin Merhan sa 2nd District sa probinsya sa Negros Occidental. So sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, ang City Health Officer sa siyudad sa Cadiz. Na mag-swabbing bala kay dapat makamagay sa balita nga sa Baguio City sa ang Blaring, yung bago na nagpasisip. Kaya nagdikaya kami nagkamay suwa kagakon na swab na lang sa ila. Nagdagat swabbing maginigay sa ila. Pero ang naman ang mga nag-transport ng bala sa mga lalasa sa sugat. Sa gihapon, ang CDRMO nagpalambot din sa mga pumuluyo kasi in case may mga emergency, may mga aksidente nga hindi mapayuay, ara gihapon ang ilang siling pag-responder tungod kay may duha ka grupo karon na yara nga ginapain agod nga magresponde sa tiyon nga may emerhensya. Report ikat sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Robert Gutin nag-report sa Bacolod. Aksyon! Rojo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib. Salamat kid Aksyon Roger sa balita gikan sa siyudad sang Cadiz kag sa pinaka-latest yara naman sa okay malang kaimtangan ni 2nd District Board Member Jongbin Merhan, pero still isolation ini siya sa iya sining pamilya. Ang dugang sining mga detalye parte sa sitwasyon ni Board Member, 2nd District Board Member Jongbin Merhan mabatian sa iban nga Public Affairs Program diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Percival Villamor kay may isa man ka call center agent kanaghalin sa Bacolod nga taga Moises Padilla nagpositibo man sa COVID-19, no? 18 ka mga persona nga na contact tracing ginpaidalom sa swab test. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Isa ka call center agent Aksyon Rex ang positibo sa COVID-19 sa Banwa sa Moises Padilla. Kaga ginantris up sang aton mga BHERTS kaga personel sang amo nga Banwa ang 18 ka mga persona nga ginkontak
tracing sini sa nga nagpositibo sang COVID-19. 18 ka persona kag gina-swab test man ini sila kag ginaulat na lang ang ilang resulta sa swab test. Pero ang isa ka call center agent nga nagpositibo Aksyon Rex, gilayon gindala dira sa EB Magaluna agud nga hatagan sang nagakaigo nga pag bulong Aksyon Rex. Mamatian naton ang pahayag ni Honorable Adrian Ayan Villaflor sa Vice Mayor sang Moises Padilla. Sa pagkakama Aksyon Rex sa mga nagtatracing mga So, padayon gyapon sir ang pagbantay sang tagsa ka mga barangay sini sir sang pagsulod sa COVID-19 sa area sa sir. Sige ka pero mga kontroler sa konsumen pero sa kagitanaan. Nakapagod sa mga nakapagod na gobyerno ng mga tao na tuloy. Report live gikan dire sa Banwa sang Moises Padilla para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon Percival Villamor report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:20 na nga oras. Alang-alang na kita sa tiyempo, standby na sa This Is My Life, sunod na sa Dirigilamang Madugay, upod kay Aksyon, walma sugaton, sa kinandan, ako ang inyo sinika Aksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong, mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. It's the part I must play.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,